continuation sa celebration action na Fred. Sa aton sining mga kauturan ti belated happy birthday pero ang dapat dumdumunta ang celebration sang Valentine's Day hindi lamang kahapon kundi kahit pa paano action na Fred magapadayon adlaw-adlaw especially ang pagpaathag, pagpakita, pagpabutsyag sang balatyagon o kung pagpalangga sa isa kagisa especially sa aton pinalangga sa kabuhi and at the same time sa aton sining mga kauturan kadamo sang tao kahapon aksyon na Fred no bisan di ka makadto damo tao naglagaw kami aksyon na Fred sa mga dalanon ang downtown na area aso sa pagkadamo sang tao ang pangakalanan ara man ang mga baligyaan ara tagagabuhigid ang negosyo kahapon nga adlaw especially sa pagbaligya sang bula kahapon na istorya taman si Anday Marites kahapon man nga adlaw and suno sa kay Marites aksyon na Fred nangin maayuman ang baligyaan ay sa mga rosas kahapon nga adlaw diri sa likod sa Bay Center ang rosas gani kahapon aksyon na Fred may hindi pala riho may ara 100 to 500 pesos pero ini nagadepende sa numero sang bulak kag depende sa design nga imo man nga gusto pero kung gusto mo isa lang gid ka bilog and that is equivalent to 100 pesos ang bilog kung tatlo at 300 pesos may ara man makahayo ka nga 250 action na Fred pero magagmay nga mga bulak kag may ara man dalagko nga mga bulak so masadya kahapon nga hindi gid lamang ang rosas ang nangin suki kayang rosas kapon action Fred may puti may pula may pink kag may ara man yang cherry red ko gali kahapon ba ang cherry red na may gali no kay kaangay sining adlaw sang Domingo kahapon nga adlaw abi ay sa abaw sigurado damo gid ma cherry red Baca kata binas. Hatag bala aksyon na Fred kaga nagkuan bala ngagin baton sa mga ginapalangga kag nagapalangga of course no so ang kahapon nga law so sakitan mo damo-damo nga mga bulak although ang bulak naghalin sa syudad sang Cebu sa Cebu City kagiban pa nga lugar sa probinsya sang Cebu and at the same time gikan man sa Manila action na Fred ang Stargazer ang isa sa pinakamahal kahapon nagdangat sa between 400 to 450 pesos kada stem ang isa ka stem niya action na Fred may ara tag 3 may ara man tag 5 so makitanta nga kahit pa paano nga ang bulak aksyon na Fred nag-spread man. Hindi lang niya sa likod sa Bay Center kundi kapon man nga adlaw bisan sa tagsa ka mga merkado ang Burgos Public Market Action Fred sa pagkadamo man sa tao kapon sa pagbaligya hindi lamang sa mga isda, karne sang baboy mga groceries kaga iban pa sa pagbaligya man sa bulak makita magkita dito yang isa ka disenyo sa bulak balaksyon na Fred nga ma-appreciate mo gid ang diin lagin mabakalang sa masobra 200 ka pesos I think 5 ato no 5 ka bulak pero magagmay nga 250 to 275 so at least kahapon nga adlaw action Fred makitanta masyado kasadya kaga masyado kadamo sang mga tao ang koneksyon na Fred kahapon nga adlaw kunti nagestilo man mga kapulisan sa idalom sang police stations number 1 kaga napakadto sa stations number 4 and at the same time pakadto na sa stations number 10 meaning stations 1 to 10 sang Bacolod City Police Office hindi lang nagbantay sa mga dalanon sa tagsa ka mga lugar kundi aksyon na Fred nagpabutsag man sang ila sining pagpalangga kag respeto sa mga pumuluyo pagi sa paghahatag sa pagkaon Station number 4 gani aksyon na Fred naghatag pagkaon
ang stations number 1 na nagrekorida. Pagrekorida na aksyon na Fred, nagtiyog, pangita sang mga kwan bala aksyon na Fred, mga tagaan nila sang bugas, kag balloons. So this time, mabatsagan gid sang mga pumuluyo nga ginapalangga man sila. Ini mga napilian sa mga kapulisan nga tagaan sa mga bugas sa pagkaon kagiban pa amo ni mga less fortunate naton yung mga kauturan ginatagaan man sa mga pagkaon sang aton mga kapulisan bilib gigi ko gani aksyon na Fred sa pagkadamo gid no sa mga kapulisan nga nagalibot man kahapon nga adlaw ben gani kapag hatag man sa magluwas ang connection na Fred may ara gani tinapay ang iba niya galing kay parahan sa mga pulis. Nadlok ang iban magkibot na lang yang nila kung dakpon sila? Oo, abin nila dakpon sila. Pero tagaan gali pagkaon sa Station 7 na and pagkanto kita sa Station number 10 amo man aksyon na Fred. At least tanan kung pagalan taon ta plus nalipay man ang tanan nga matapos ka nakabaton man tang nanari-sari nga mga pagkaon kagaiban pa o kung ini depende sa estilo sa mga kapulisan pero makita ta in general naging matawhay ang syudad sa Bacolod gintawgan taksyon na Fred si Pulisa Lieutenant Liberty Injape ang PIO sa Bacolod City Police Office ari aksyon na Fred ang iya sini nga assessment. Subong matawhay kag malinong ang pagdadaan naton sang Valentine's Day kag wala man kita sang significant or untoward incident nga nakaton halin sa aton mga police station. It seems ma'am maayo ang pamaagi subong sa mga kapulisan naton from stations 1 to 10 they themselves ang nagpalapit na mismo sa pumuluyo to give foods, bugas, kagaiban pa ma'am. Yes, sir, no, sa aton na kapulisan din sa Bacolod City Police Office sa pagpamuno ni Police Colonel Manuel Pasido ang aton na City Director. Kita napos ang aton nga dati nga trabaho nga paglingkod ng peace and order nagpapagayon man sa aton nga simple giving sa mga pinahanglan o kung ang mga sado naton na nga mga pumunuyo, no? Aton sa syudad ng Bacolod. So, napili kita ang aton ng mga recipient na makabatot sa aton ng mga simple gift offering pamaagi lang sa PCPO na maging creative at maging meaningful ang celebration ng Valentine's Day. So na Fred, isa lang ini ka pamaagi sa mga kapulisan para kahit paano maging meaningful ang Valentine's Day kahapon nga adlaw sa diin isa ini sa mga bagay nga ginapresyar sa mga pumuluyo aksyon na Fred sa Mayo man ang ginhimo daw magabisan paano makapian-pian. Oo. Kahapon ganito aksyon na Fred nakibot pa itong isa ka babae ang upod ng Banaya sa may area sang Luzuriaga paglibot sang mga polis kag force multiplier gintawag niya sinupon mo da sinya ba ko sir sige din ba mo palapit tadi suhad lang mo itong babae sinya gaga siga kayo may mga polis di palapit sang mga sang Banaya aksyon na Fred greet sila happy Valentine's Day kabay mangin malipayon kamo subong adlaw ari ang regalo namon sa inyo tagaan bugas gintagaan sang balon so lipay-lipay ang mag-asawa aksyon na Fred no by the way aksyon na Fred ang daragway subong agas syudad sang Bacolod abisan di ka magkakadto basa aksyon na Fred no ano sige pa ang tulo sa ulan yes aksyon na Fred sige pa ang tupag tulo sang ulan likop ginang yes likop gid ang galom ginalantaw man nato ng kalangitan still ginapalibutan kita sa galom no subong kaagahon and at the same time may mga lugar nga nag-stop ang ulan pero dirias downtown na area nag-ulan nagataradiliti sa sininga aga ang mga kapulisan alert sa gihapon ari lang diri action na Fred sa kilid balasang police station
Bayara man sa babaw, and at the same time, wala nang madugay nakalarga. Nakalakat, nagpatigayon sang ila sining saturation drive. Ang mga kapulisan sa Idalom, sang police station number 1, sakay sa ila sining backup action Fred. Ang Actional tatlo- Ben, Yes, sir. kung wala mag-ulan kagabi, sus ano ayan nga tao guro. Ang iban siguro, pag ulan, wala na lang magdesisyon nga magwa, pero ti kalabanan gid na. Ang mga ilimnan kagabi, sus, ano-ano mo lang nga, ginatakpan ng portahan, kaya di naging magwanta, gasulod, wala lugar, gotok, sus, porting tao kagabi, naghulwa ginang tao kagabi sa syudad sa Bacolod. Yes, action Fred. Naglabay bang kita sa kagabi action Fred? Bisan na kahapon mga around mga 3:30. Kunti mayat pa ang tiyempo. Ganyan nag-ulan mga alas 3:30 pasada kahapon. Naglabay kami sa area sang New Government Center. Tumuntahan mo sa pagkatao sa New Government Center action Fred, no? Daw continuation lang sa Chinese New Year. May pamahaw, may panyaga, may pamahaw pagid sa hapon, may panyapon, porte, tiba-tiba gid ang aton mga negosyante. Oo, iba na magagmay naton nga mga negosyante nga ara sa kilid sa New Government Center, tiba-tiba gid. Labay kami to mga around 6 o'clock, pasado alas 6 action operate, kita ang tao sa New Government Center. Pagkadamo gyapon sang tao, bisan ang mga nagabaligya sa kilid lang bala sa dalan sa Circumferential Road pagkantos Taytay kilid sang sang NGC wala action of Fred aso sa pagkadamo. Pero damo man mga kapulisan kahapon man nga adlaw para magpatigayon man magbantay sa ila singetag sa mga area of responsibility. Halong-halong sa aton sining mga kauturan nga nagadala sang salakyan ay danlog ang dalaron sa syudad sa Bacolod. Masapiyak sining nagapadayon ang maulanon nga panahon. So, sa aton sining mga kauturan, dala gid kapote, dala jacket kay masyado katugnao sang panahon. Maayo pa ang tiyempo no action na preto matugnaw gid. Maayo magpainit-init kita. Painit-init kita paagi sa pagkainom sang kape subong nga kagahon. Opo na kami ni Papang Nani. Sigurado makapangapi kami sinikag kami mismo. Magkapainit-init na. Ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo. Ang ka-aksyon nyo, aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Padayon ang pag-ulan-ulan. Baw kahapon, nagpaburgos ako. Baw sa kanamit, ginalasa gitong gingaw bla. Di bakal kaulos ang gingaw. So sa pagkanamit to. Baklan mo siya sa batuan, paitan, sos, kanamit-namit. Sampawan mo lupo, bawo, ang kanana mula tupong. Pertino, nablang init pa siya pagbakit mo, ang tinula mo, so sa pagkanamit. Parisan mo sang pinirito nga panit, sos may sinamakan ka, pertes pagkanamit sang pamahaw. Amo na kon labas pa bla? Hindi man ta kasaranggi kon lawas sa baklon mo, mahal mo. Ang ulo, bulubado siya. Kagti manamit kampyon ang sabor. Doga enjoy kagibla. Nang, kung ikaw galuto, pagbakit mo sa pagkanamit tula tupong. Una nga hotong sang aton sini roll call kay Alex Buntisa, good morning. Kay Runi Sidayon Gordon. Kay GBL Luntayaw. Si Ivan Malban Arasyo, kay Milili Oligo, naga-monitor live, kay Leonila Tarusan, sang Prok 20 Alangilan, good morning man,
kay Rosalina Arellano Espadero, kay Christ Keripol Javier Tanatan, kay Angela Liarte Gayon Dato, sa Bangga Tutong, Barangay Pilisasya, nagamonitor, kay Rodita Trinidad Cruzet sang La Carlota, good morning man, kay Rose Tolentino, good morning, may lang nga pag-upod sa ato na, tagsagid kakaagahon. Ari anay ho ato ni anay tagaan igtalupangod ng aton mga plantador nga nagakuriit man kung hindi maayo ang produksyon patubas ang ila tubo. Ari ho, basi makabulig ini sa inyo, samtang padayon pa nga nagaulan-ulan, gamit kamo sang Unique Complete Fertilizer sa inyo katubuhan. Gamit lang kamo anom ka Unique Complete Fertilizer of the lang sandua ka urea kada ektarya, gipi garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Kami, pagkatap. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At it is 4:30 na. Anano pagid ang pila ka mga balita ka mga isyo ngaton arang kadahon karon nga kagahon pagkatapos sang Valentine's Day. Oh, kamusta na ang implementasyon sang backtrack scanner sa mga merkado? Karon nga adlaw Lunes, ang report naton gamito na ang 3 ka cellphone ginton over sa Bacolod City Emergency Operation Center sa mga merkado, sa mga market supervisor. Oh, pati gayunon ini karon nga adlaw te maglabay ka da, magsulod ka sa mga merkado, ipakita mo mga backtrack mo kog ano pa para nga makasulod ikaw. Kay may aras la backtrack scanner padayon man magapahamtang sang logbook ang ila talatapan sa tanan nga mga entrance para sa mga individual nga wala pa makaparehistro sa among application.
Sa naibalaan damlag lang, mayaras ng 3 ka mga cellphone nga gin-turnover sang EOC sa natungdan nga mga market supervisor, Burgos Libertad dito market para sa programa. Ti kalabanan kagabi sang aton mga utod ya wala magdala sang ila backtrack, sa ila mga ID kagiban pa. Nya kay base matrace bla. Ang iban gasulod sa motel-hotel, tibilin lang. Lagbok las la pirma. Ang lagbok hindi pa ilangalan. Akalain, porte. Amo nang na sugilanon kagabi, pila naton ka mga grupo, nagpinungkuanay niya, pare ka budlay, no? Ma-monitor ka gali, bisan diin ka. Yung mo na. Untat yan ang bisyon nyo. Kaya basi madisgrasya ka mo. Nalikon, i-monitor ka mo, nga ara ka mo sa sulod sang isa ka kwarto, may upod nga hindi amo, disgrasya kagid. Mabalaan kung diin ka. Amo ini siya, nga pila taon ka mautod, wala iya gana sa backtrack gani. Ambot silingon, hindi sa pilitaryo bla, nga kinahanglan kung hindi kaya, hindi ka pagpiliton. Kaya personal mo na yan mo, bisan diin ka nga lugar, pwede ka matrace mo. Sulod ka sa motel, basi sulod sa comfort room, matrace ka pa, di ka budlay. Maayo man ini, mahapos ang tanan, magsulod ka sa mga mall, okay lang, presentar mong ID mo, o pagkatapos okay na, na-registro ka sa backtrack mo. Ang iba naton nga mga utod, hindi iya konforme. Kag ila na iya kinamatarong. Nga di pagilabtan ng ila pribado nga pangabuhi bla. Nga bisan di ila, matrace mo sila ya. Di kung may mga delikado kaya nga mga misyon kag iban pa, di gubagid mangod sang backtrack kani. Pwede na iya sa aton mga kauturan nga hindi bala masyado kasensitibo ang ila trabaho. Pero sa mga sensitibo nga trabaho, hindi gid pwede ini. Amo nang siling ko, hindi pagpilito ng tao. Sa demokrasya nga pungsod, hindi ini pilitay. May tao yang hindi gusto ilabtan ang pribado yung pagpangabuhi mo. Ti pagis niya, matres ka o, bisan diin. Ti amo ina nga, madamo, kag pila sa aton mga utod, nga hindi konforme sini. Kay pating ilaya nga personal nga pagpangabuhi, daw ginhilabtan pa kuno. Pero para sa akon, okay man ako ya, backtrack, may ara ko ya mo. Wala mo ko isang ginatago. Galing iba naton mga utod, iba naton nga kabyanan, hindi minimo mapilit. Nga pa rin, hindi kami niya, kaya daw hindi amo. Imo na gidya personal, daw hilabtan pa. Individual niya, kung diin ka makadto, ya daw itrison pa nila. Bisan din ka nga lugar, makita ikaw. Nyati kung ang imo ya trabaho ka delikado. Di kundi madisgrasya kay mo. Amo na bla ang pila ka mga tindog, sang pila naton ka mga kauturan. Kag respetuhon na naton ina ang ilaya opinyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Kay Rolando Padillos na good morning. Kay Erne Odasco Lidas. Kay Jose Mungcal Torilla. Kay Vanessa Mayo ba sunny afternoon sa ila. Sige. Kay Cone Bacosa Poscablo. Kabay pa nga gusto ang akon pag meet lang sang inyo sining ngalan. Ikaw isaga buron na panulok tabla. Magagadlagan-dagan ng computer asos. Ga binungguan na ila panulok ta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Ari anayo Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan.
Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Philippine Standard Time, las 4:37 na. Madmad bangon, kapulaw, nagpuli, kagahon, hasta las 11 lang bala, ang ginapahanugot may korpyo, ang ibanti, suno sa report nga ato nabaton, da medyo ginsirhan lang ang pila ka mga ilimnan. Kaya ang iban hindi pa magpalauli, hidlaw gid sa pagtipon-tipon. Timay mo na. Basta nga ula lang sang magsulod bala na bilenda ninyo pamilya lang. Sulod sang puluyan, okay man na. Hindi lang kamo agad lakwat sa sagwa kay base kon isagipot kamo sang aton kapulisan. Imbes nga happy Valentine's sang guaya, dito kay mo ya, nagkit-kitrihas. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Si Engineer Mungkada sang Silin Homes kabugtaw na. Kay Judge Snap Diamante, good morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kamusta si Ruben Tampos sang LTO? Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Si Paririmias Arroyo gapangapin na ni. Si Roy Marino, si Raul Alibugas dalomda. Kaladlad ganada sang pamahaw mo. Kay John Hidalgo sang Manapla. Kay Marvin C. Good morning. Kay pare Erning Hurilyada. Kay pare Estoy Querido. Bangon Ron. Kay Nick Barca. Kay Cano Rivera. Kay James Patalagsa. Kay JC Sindico. Dira kay Jose. Kay Joel Perido. Kay Roger Aguirre. Kay Lore Apurado. Ba, permis ay natamyaw ni Steve sa Australia. Kay Jubert Carion. Kay Mayor, good morning. Kay Jutay Pascuada. Kay Lorene Canson. Kay Boniad Vincula. Dira kay Bibitan. Kamusta na? Kay Engineer Nariel Bantay. Kay Jerome Solinap. Good morning. Kay Melvin Ricabarda. Kay GR. Kamusta na? Ang online sabong nyo. Si Mark Chua. Porte, no? Grabing reklamo sa pila naton ka mga kauturan. Kay man porte, ang lutog reklamo na gani. Nga kadako-dako sang giniban sa ila sini nga income. Kaligati sa online bulang ya, makita mo sa telebisyon, das laga postanay. Ti sa luto ya, tagbinulan kagadaog ka. Diraya, gabi-gabi ya mo. Di duwala ka manok pilihan mo, postahanay pa mo nga porte subong. Di ginabantayan na mo, kaya daw medyo ang luto ga kadula income ya. Dira na sila ga concentrate subong sa bulang sa telebisyon. Pero duwa ka manok lang gaaway kasi hindi pa kapakot. Pila naton ka mga utod ga kapototikoy pa. Duwa lang nag-away. Di pilihan mo, ti ang luto ya, pila ka libo-libo ka kombinasyon. Dire o, manok. Dua lang gani, daw halusong kapag daog. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Okay, ang pila naton ka mga utod nga nakahanay pa sa aton sini direo nga nagaginawa-guwa ang ilang ngalan. Good morning sa inyo. Okay Kay Neil Brian Balues ba mga parinte ko niyo? Ang Balues, kamusta ka mo? May agad ako no sa mga Balues pamilya. Gomez, sa Isabela. Okay. Sa Barangay Agisan. Si Alex Muntisar Apirmino. Si Josepina Dolido de Monteverde. Good morning. Bolido de Monteverde. Ginakuan ko inyong ngalan no para bisan paano mabasol basahan taman Kay Ibon Busierda, good morning. Okay. Kamusta na ang Germany? Tugnaw gyapon. Kay Milvin Piñapel, good morning man. May lang nga pag-monitor tagsagid.
kakaagahon. Ariglado, standby ka mo anay, marelax man ako dire, makadali lang, no? Para nga bisan paano, matagaan ligwa nga porsa mabalik kita dugay-dugay, kay may mga obligasyon pa kita. So nga ton obligasyon, unahon naton. Pagkatapos, hindi kamo magalin, kay balikan ko pa kamo karon dugay-dugay. Kay Jamel Florindo, good morning. Kay Bintanatan, mayong agaman dira sa Kanlaon. Kamusta ka dira? Bisan paano, matugnaw ang Kanlaon. O sige, ariglado. Dala ka mo anay, hindi maghalin, balikan ko pa kamo. Unahon ko lang ining aton paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020.
Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sansanan mo ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Samsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID. 4 na! Balik kita sa aton pagpangalagad. Karon nga kaagahon. Unahon ta na yo. Iboylo ta na ini sa aton mga mangunguma ining masyado kanubo nga produksyon sa panahon sang pandemya daw medyo hindi maayo. Kon ang baklanay sang humay barato, padakua ang inyo produksyon. Anong imuon ninyo? Makabulig sa inyo ang paggamit sang unique complete fertilizer bangod ginapataas ini ang inyo patubas. Paano gamiton? Gamit kamo sa duwa ka. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede rin... 55 na! Kamusta ang aton mga kauturan sa palibot sang probinsya kag siyudad sang Bacolod? Na ulumpawa na, kabugtaw na. Good morning na. Kay Narcisa Yosores Escobar, si Ibon Boucher, dito sa Germany kuno, bisan tugnaw la gaulan, pero tugnaw kayo. Kay Leo Sukamo, kay Mon Lisay sang Hinigaran, good morning. Kay Warren Ortez,
kay Jasmine Roldan Rabilio, kay Lily King. Mamayong balita man niyo, si Barangay Captain Emilda Hamilo Banguanga nagpalayag kag nagpasalamat kuni kahapon Valentine's Day ang aton kapulisan kuni na nagtagman bugas. Si Vice Mayor Elcid Pamilyaran suno kay Barangay Kapitan Banguanga nang hatagman sang mga sinilas sa Barangay 2. Ba, dumayo man eh. Ang sinilas kung kaysa importante man eh sa aton mga utod bla. Mahal masumo mo ang pagbakal sinilas di bilang Valentine's Day ang aton Vice Mayor kuno na nagtag sinilas dira sa Barangay 2 no. Nang ginapasalamatan gid ni Barangay Kapitan Emilda Hamilo Banguanga. Ba maayo no. Pamaskwa kapon gali si Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Sige. Dira kay Lisa Castellano Parungaw. Good morning man. Kamusta? Ang inyo sining pagmonitor ginapasalamatan gid. Subong man dira kay Pilinura Oliveros sa La Castellana. Good morning. Bao si Steve ari na siya. Daw katugnaw kuno summer pero katugnaw the winter. So climate change gid siling ni Steve. Dito ni siya sa Australia. Steve, kamusta? From Australia with love. Si suon niya permiya ginatamyaw dire sa syudad sa Bacolod. Okay relax lang kamuda. Pagkatapos ang pandemya, kinit-anay kita. Mabalakasyon inisla mo dire sa syudad sa Bacolod. Di ko magbalakasyon sila, makinit-anay kita, happy-happy naman kita. Guro next year base kon mag-abot ng baksin kag mabakunahan na ang halos tanan naton ka mga kauturan kag mag-iskirda naman si COVID-19, balik naman everybody happy pero subong extra nga pagalong. Ang tanan nga mga health protocol sundon para bisan paano mangin zero COVID kita dire sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Kalabanan sa tawago, belated happy Valentine ko no. Sige, kaimbong Jocampo, good morning man. Areglado, mabalik ako pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginagang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach.
Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon. Utay Benedicto sang Victorina Heights. Bao si Esteban niya kapulion kung nagid niya mag-abo ko da siya ta. Okay na. At to sa Australia mo ti may pandemic subong daw budlay pa. Kay Armando Saison Gibara Jr. Kay Gerly Altia, good morning. Ba si Noel Amar ginatamyaw ya si Vanessa Mayo sa Minnesota dito sa Amerika. Fuerte. Uy, ano pang mahimo otas ni? Guro Mayo kapit-kapit ta karon dugay-dugay no. Sige. Pero antes sinaari anay, no? Ang mga ilimnan bala dapat kung ano ang ginadili tumanon ta. Kaya daw may kadisgrasyahan kung maglibot gani ang task force disiplina kag madakpan ang inyo establishmento komersyal nga wala gada tuman mga social distancing kag iban pa ang iban kuno wala man gani gakaon pero wala face mask. Kung gakaon pwede serte alang-alang mo na yung na pagyon karon ng kutsara kag itimo mo na kung may face mask kag may face shield ka kundi hindi man pwede. Kung mag-inom ka kape, alam mo na strohon. Di galing ang iban ko no, standby lang, wala mang tuman sa mga health protocol nga ginapatuman. So, kabay pa, ang mga establishmento komersyal, tuman lang kita. Nagbukas ng inyo establishmento, gintugtan na kamo, alas 6, tub-tub, alas 9, pwede na ka inom-inom. Di kung magagagita lapas, di ka budlay, no? Ang akon mo lang niya medyo pulo panda malana. Basi bla. Kay nagbukas ka na, basi kung manakpan ka, kag isira ka naman. Sus, disgrasya ho. O standby ana ya. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Kay Warlito ni Siana, good morning Kay Roselyn Pilais Olid Sangsagay, kay Andy Kabaya, kay Ame Merender, adlaw-adlaw kuno Valentine's Day. Kay Rochelle Torbila, good morning man. Kag kay Manjo Arniho, kag kay Dodge Dalida. Diri kita anay. Kapi-kapi kamo anay, Dr. Alfred's Green Coffee, timing ini kay mabugnaw ang kagahon, ga ulan-ulan gid. Gamit kamo Dr. Alfred's Green Coffee, kay nagapangapi ng bugos nga pamilya, healthy pa kamo tanan. Gitun-an gid ini, dito sa Estados Unidos sa mga sayantipiko, dito na diskubrihan nga kung berde pang kape, puwerte ka powerful sa yan natural antioxidant. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio... 18 na sa siyudad sa Bacolod, may maayong record kahapon, Valentine's Day, wala sa na-record nga panibago nga kaso sang COVID-19 sa siyudad sa Bacolod, wala sang napatay. I-maintain na ito nini. Tabisan paano, kung ma-maintain na ito nini, base palang kaluyan ang siyudad sa Bacolod. Base kung mag-COVID-free kitabi, sa bilog nga Pilipinas, purti nga record guro, no? Galing amo na siling ko bala, kagabi na labayan naton, ang pila naton ka mga ilimnan dire, daw ginalantaw-lantaw ko daw nadula ang social distancing kita ko mga hubines gay nagbayanay gapakudak tin ko ay daw ginbuyan storylaw tibisan paano blang nga ginatugtan kita nga magwa makainom-inom hindi man naton hagad lapas ang mga health protocol naton no kabudlay mas na iyang kinitanay kamo tapos pwede mo lang mapungko na may social distancing dito isang sa magagad kamo pinakuda kag magdinumugay da kabataan mo siguro mga pulo sila kabilog tiga hinaksanay tigo daw di amo dapat ang tag-iya sa ilimnan amo ina ang masaway inyo na obligasyon o kung pili kamo hindi kamo magsaway ipasira negosyo nyo liwat naman o kundi ingos naman kamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agad pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagampiligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Dominic Evidente from Melbourne. Ba, sa Melbourne pa? Kamustang signal na muna? Kay Eden Escapalao sang Kalumangan. Kay Giovanni Sope, happy birthday kuno senablo siya. Andre Rujas, halin sa Montreal, Canada. Ba, kalayo. Kay Jubal Trinidad, kay Cathy Beer, kay Noel Amar, mangkot siya niya, kamusta dakpan tong baldog sa litson. Akalain. Si Steve, sila ni Steve, kay Migoy Galini, no? Ang nagapadala, si Dominic Evidente. Mayo kuno kay gapamati man sa Action Radio from Australia with love. Sige. Kay Jocelyn Abuan, good morning man. Kag pila naton ka mga utod bala, nagapangabay taga-kanlaon nga tulo tamyaon man. Galing ko kisa kung hindi kasulod sa buon-buon tati hindi man kitaon. Action Radio Philippine Standard Time la 5:25 na. Ari anay ho, kung may bukol sa lawas bla, goiter sa liog, bukol sa baga, tumor, sa una, gilayon paoperahan kay kadelikado. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19,
Nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Dali lang, diri kita na yo. Kaya mo ni ginahulat sa iba naton nga mga utod eh. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw una nga bula 15-2, una nga bula resulta 15-2. Second draw kadua nga bula 17-7, ikadua nga bula resulta 17-7. Third draw ikatatlo nga bula 29-16, ikatatlo nga bula 29-16. 16. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 658 kita. Ang jackpot 49,500,000. Winning combination in any order 53, 51, 46, 31, 26, 7. Winning combination sang 658 53. 51, 46, 31, 26 kag 7. Sa ilo kita 649, ang jackpot 60,450,612. Winning combination in any order 29, 47, 36, 39, 35, 30. Resulta sang 649, 29, 47, 36, 39, 35 kag 30. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamating. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatun. Griuli Tansingko Gayuna, Happy Valentine's Day kuno. Kay Happy Parcon Gayuna. Ba, kay Lidjo Piligones Jr., kay Nilita Binyas Muya, kay Banisa Mayong Tamyaw Yamimigoya, friend niya, si Noel Amar, kay Trixie Ibusio, kay Edwin Gonzales ang Maaw, ga monitor man, karon nga kaagahon. Aber, dire kita, balita naton sa City Hall, Task Force Disiplina ginaduso nga papanaugan sang penalidad ang mga establishmento nga nagatugot sila customer nga maglapas sa mga health protocol. Balita City Hall. Detalye sino po kay Action Dale Salazar. Action Dale. Balang Action Fed, mayara sang pending nga request ang Bacolod Task Force Disiplina sa Bacolod Emergency Operations Center Action Fed. Nga kung nahimo, reviewhon ang face mask, face shield, kag social distancing ordinance sang syudad. Kag ilakip Action Fed ang pagpapanaog sang penalidad sa mga establishment nga nagatugot sa ilang sining mga customer nga nagalapas sang health protocol. Kung madumduman sa existing City Ordinance 966 kag 944 nga gin-author ni Councilor Archie Balibar, wala Action Fred sang penalidad ang mga establishmento kung magbayular sang regulasyon ang ila sining nga mga customer. Kung ginpahay ni Task Force Action Officer Wilfredo Gilingo, kung wala nagasulod Action Fred sa sulod sang establishment ang isa ka persona, dapat man nga papanaugan sang penalidad ang establishmento. Para kay Gilingo Action Fred, ang mga establishment amo dapat ang unang nga magsaway sa mga customer nga nagapasaway man sa sulod sang ila jurisdiction. Nito, kay kung ang establishment may penalty,
siya na ang masaway sa iyang mga customer. Oo. Nga Stricto. i-arrange siya ang table, ya ang chairs, Mm-mm. kaya required ya mas o nano da nga protocol, health protocol inside sa niya establishment. Nabatian si Task Force Discipline Action Officer Wilfredo Gilingo. Hindi magkalipad mga ka-aksyon nga maginom sang pinaka-epektibo nga food supplement, Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold ang sa kape, mag-life extension coffee mix na with vitamin D3 na kita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Aber, dira kay Bibot Gido Batos-Batusan, good morning. Ba si Di Anton Diaz, si Tuno Diaz ang Patria Village, nagaupod sa aton karon nga kaagawon. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse
balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong nakahintangan, responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, Bukos, gapamati kuno si Morina Esconde si Russia sa Bukawan, Isabela. Kay Josette Magua de los Reyes, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo,
na narisari nga mga matahom na drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kahitangan. Responsable at pagbalita, pagdahin niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na morning lada kay Aida Alunan. Diri kita balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, supply kag demand sang shabu sa syudad sa Bacolod, wala sang kinalain suno sa Bacolod City Police Office. Detalye sini upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon na good morning report kika sa Bacolod City Police Office. Wais ang kinalain ang demand kag supply diri sa syudad sang Bacolod. Ini ang pinakaulihi nga monitoring sang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office sa interview sang Aksyon Radio. Sunod sa chief sang CDEO Action Fred nga may kabudlayan karon ang transaksyon sang droga diri sa syudad sa Bacolod. Rason kun nga magagmay ginamang nga mga items ang mga recover sa mga police station nga nagagandak sang bypass operation sa tag sila ka mga area of responsibility. Magluwas sila Action Fred apektado man ang iyang sa pagligya sa droga sumugod sa pandemic bangon sa pila ka mga border control nga ginapatigayon ang check-up operation sang aton sini kapulisan. Sunod sa hepe sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod PNP, medyo may kamahalang ginman ang bilis ng shabu dili sa syudad sang Bacolod. Actually, hindi lang man ang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office ang operate da. Yes. Tanan yung station na may mga station drug enforcement team. Yes. So, kami, mandate kami nga ginasunod kag mga tasking halin sa air office nga mag-deliver kami sa obra. So, hindi lang kami nga sa Bacolod City, may haraman kita Regional Drug Enforcement Unit dira. Yes. May haraman kita nga PIDEA. So, sa Regional Drug Enforcement Unit, as far as I have known nga duwa nagdakatim ang obra sa aton sa Bacolod. Yes. So, bisan amo na kami kinadamo mag-operate, amo na kami nakadamo mag-monitor da. May ara gid Japon niya nga kadakpan. Pero siling ko gani, kunyari may magkanda kami operation kag mag-negative amon nga transaction. Damba lang ko na sa tropa ko yang sige lang tema, kaya na. Maubos gid na ang swerte nila. Isa mao ang mga ginamonitor namon, nga kaubos gid man ang swerte, kadakpan gid namon niya. So, amo na, sige lang pero sa akong paglantaw ang sistema sang illegal drug trade sa ilang side mutlayan man na sila nag-transact subong nag-patigayon sang dako nga transaksyon kiti galang-alang man sila sa katransaksyon nila kapinpa kung di nila kilala. Action Fred, Chief sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod PNP. Ang ini ka balita ginadulong sa karawan sang Santo
Report kay sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na sa Baira pag natamyaw kamo ni Sonia Baira Sang Rosal Tagkuling. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook Kay Ann Bela, kay Rodilyn Alvarez Bayobado, kag si Minda Lialto. May lang nga pagmonitora. Diri kita ho Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sinis ang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Ginatiluan niya, ginapabakon niya, ginabalanse niya ang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:56. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Fred, arestado ining duha ka mga lalaki matapos na aktuhan gahampang sa illegal nga panahor. Ini sila amo sanday Mike Segunda, 52 anyos, kag Gerald Tolosa, 46 anyos. Lunsay residente sa Puruknara, Baybay, Barangay 8, diri sa syudad sa Bacolod, ni matapos na aktuhan sa mga kapulisan nga nag-engage sa illegal nga sugal o kung mas kilala nga bugoy. Ang duha na dakpan sa nga grupo ni Corporal Gerald Contribida with Police Corporal Carl Brian Kabugwason sa nga Bacolod City Mobile Force Company. Di na kumpiskar o kung na-recover sa mga suspect iring anong tanan ka batad shell kag ang 165 pesos sirbi nga bet money. Ang duha ang detenido karon sa custodial facility sa police station number 2. Reports ang patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:57. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayo na ipalat na. Magasig pero
Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio. Mrs. Jumare kag Bibian Humilya sang Ibi Magaluna. Kay dayang da, good morning. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.